welcome sa amon nga rancho. Pati nabitaran na kita magbisita diri sa isa ka rancho diri sa may Hinigaran. Ini ang Crazy Y Ranch. Kag aton ni baluon aton tukibon kun ano bala ang yara sa isa ka rancho diri sa Hinigaran. Kung magsiling kita nga rancho, kalabanan, sa TV o sa YouTube ta na lang makita. Pero diri sa Barangay Gargato sa Hinigaran, gintol kita mismo sa tag-iya sang rancho. Private property ang 160 hectares nga rancho. Kagin pakita niya sa aton kung ano bala ang ari diri. Halin sa mga baka kag karnero, pakadto sa mga bats, century-old tree, mini forest kag malapad nga grassland. Welcome to Crazy Y Ranch! Pagsunod mo pa lang, ma-amaze ka na sa mabugnaw kang handong nga alagyan nga may pila ka mga layers sang puno sa mahogany sa dalan pasulod. Three kilometers ang biyahe mo pasulod kag malapot ang century-old nga puno sa lunok. Shadow kalapad sang puno nga nagaserbe man nga shade sa receiving area. Tungod nga rancho, pang cowboy ang feel sa lugar. Ang iban nga parte sa sining area himo pa sariles sang train sadto kag mga hardwood ang furniture. Di namo na meet ang tagiya sang rancho nga si Gabriel Yulo, ang iya cousin nga si Barry, kag syempre ang tour guide namon sa Hinigaran nga si Choy Lando. Si Choy Lando ang nag-connect sa akon sa ila para makatour kita diri. Sa sininga area, mabugnaw ang dapya sang hangin. Kag, overlooking sa punong nga ginadapuan sang migratory birds. Malapad ini nga grassland kung saan nag-feed ang 80 ka mga baka kag 300 ka mga karnero. Hindi na kinahanglan pahawanan ang grassland kay mismo ang kasapatan ang nag-maintain sa ini. Diri sila ginabuyan bilog na adlaw. Sa grassland, may mga bungyod, may mga matagas nga parte nga overlooking sa palibot. Pagbukas ang kudal pakadto sa grassland, nagapinalumba ng mga karnero sa paglagaw kag panghalab diri. Mala New Zealand ang ambiyan samtang ginalantaw ang mga karnero kag mga baka nga nagalagaw sa malapad nga kadutaan. Katungpad sa grassland, maginatawag nga mini forest. Malapad nga area nga napuno sa mga puno sa mahogany. Sila ni Gabriel ang nagpananom sinisadto kag subong dalagko na ang mga puno. Kung magsulod ka diri, daw naga-hiking ka lang sa kabukiran.
Makasobra sa 7,000 ka mga puno sa buong gani ang ari diri. Istorya ni Gabriel, ginamat-amat lang ini nila tanom. Tubtub na kapananom sila sa puno sa 3 hektaryas nga duta. Kaya mo na nag-continue naman to. Next naman to. Ano ka lawig antes na puno ang 7,500 ka puno? Pila ka bulan yatam nanay? Tinuig man eh. Kaya Tinuig? tinahawanan mo man kag itanom eh. Di yun amon lang tabo yabla. Amat-amat lang. So 1 hectare, 3 Amat-amat. hectares, 2.5 per hectare mo. So 3 hectares sa tanan ng total nga land area. Oo. Ang likod sa mini forest, overlooking sa Hinigaran River kag makit-an diri ang kabukiran na sang Isabela. Sa pagsigi namon libot, nakalabot kami sa area nga ginaistaran sang libo-libo nga mga fruit bats. Basta gani maglasing ko na sang hapon, amo na sini ang scenery diri. May malapad man nga cock farm nga naplastar sa mga puno sa Indian tree. Kung taon mo sa ibabaw, klaro nga siya do katadlong sa pagtanom sa mga puno kag dumay pattern na ginsunod. Siyempre, hindi kompleto ang lagaw kung wala ka nanay. Kaldereta nga karnero. Kasag, o di bla, may kasagya sa rancho diri sa Hinigaran. Sinug ba nga baboy kag isda? Imagine na nyo na lang ang sabor, kakubala sa kaon. Sino ba lang magpinsar nga sa ginagyan talang highway sa Hinigaran may rancho gali sa sulod? Maayo kay may amo pa sininga na bilid diri sa aton sa Negros. Kag, maswerte kita nga natagaan kita sa opportunity nga i-share ini sa inyo pinaagi sa sininga episode.
magpinsar ka dirigali sa may banwa sang hinigaran mayara sila sang rancho. Kag amo sinikat na home sang iyang landscape no, pero sa karon isa ili ka private property at least sa tagaan kita sang tsansa nga matur ang ilang nga lugar. Para updated ka naman sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ululubod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.